San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal,
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Wala ka na pala nagpangasawa? Sang napatay ang asawa mo, Joy? Wala na. May nga aman. Tungod siya lang ang babayi nga ginpakamahal ko. Hindi ako gusto nga buhaton nga panabon sa buslot ang iban nga mga babayi. Gindala na ni Emma ang akon kasing-kasing sa langit. Hindi ko ini pag-ihatag sa iban. Siya lang ang akon higugmaon tubtob sa pihak nga kinabuhi. Daw ka seryoso sa inyo nga duha. Kadugay sa imo, haw? Nagbakal pa ako sang soft drink sa ilan ni Chuinggo eh. Kung amo, dali na. Makaon na kita. Dito na lang kita mapadayon sa pagsugilanon sa lamisa. Kaina, samtang nagasugilanon kami nga tatlo, si Ricardo kag ang iya amay, nabatyagan ko, kinahigugma ko gid siya. Kag hindi tuman ang kwarta lang. Kinahanglan, nagapalanggaanay man ang isa kag isa ka pamilya. Kag amuin ang kulang sa amon panimalay. Sa sulod sang pila ka bulan, nga nangin kami ni Conchita. Wala sang problema nga nagtuhaw. Kag si Lisa naman, nabato na niya. Nga abyan lang siya para sa akon. Kag nalipay man ako. Gaginbaton man niya nga abyan si Conchita. Kay si Conchita naman, ginpakilala niya sa ako na manggod niya sa isa ka bes nga nag-upod ini sa amon sa paglagaw. Kabay pa nga dalayon ng kalipay namon. Kabay pa nga wala sang sablag nga mag-abot sa amon relasyon nga duha.
Kabay pa. Lasing ko na. Salamat. Salamat kinatapos ko ginman ang obra ko dire sa opisina. Mahimos na ako kang magwadri Kag dito ako madiretso sa parking area. Kag parehos ang kinaandan. Katuan ko ang driver. Kagamalon ko siya. Nahulat to naman ako. Kay makita ay naman kami ni Ricardo. Aring akon sa lakyan. May nagwa nga lalaki sa salakyan ko? Sino ka? Kagdiin na si Manong? Ako galit si Ramunday. Sugod-subong ako na maging driver mo. Ano? Kag nga sa diin si Manong? Siya pang nagdulong sa akon kaina sang aga Ginainto mo bala ko? Diin si Manong? Ginpahalin na sa di papa mo, day. Ano? May, naagin pahalin siya ni Papa? Kaya hindi sa kuno makaibalos ang trabaho niya mo. Dapat kuno, halin sa opisina, madiretso ka na lang pauli. Hala, makaluluoy man si Manong. Daw naumid pa siya tungod sang sitwasyon namo ni Ricardo. Mapauli na kita, ma'am. Magsakay ka na lang palihog, para makahalin kita dayon, dire. Pwede bala? Hindi ako magsakay dira, mientras hindi ko mabatian mismo kay Papa. Day! Saan di ka magkanto, day? Sige ka! Sundagin ako, kay makita mo. Panahon ko lang kung hindi ka mapahalin sa trabaho mo. Man, kundi ginkulbaan siya. Kag ato, wala na siya napadayon sa pagsunod sa akon. Ay, ato ang jeep ni Ricardo. Mapalapit ako sa iya. Ara, nakita niya ako. Kag nagpanaog siya sa jeep. Ricardo! Kunching! Ricardo! Salamat! Salamat nga naabtan ko ikaw diri. Amoy nang aton din kasugtan, hindi bala? Dali na. Dali lang Alalayan ko ikaw nga makasakay sa jeep para makahalin dayon kita diri. Kag magdiretso sa jutay naton nga paraiso. Mahal, kaya na ko pa'y napiyaran, nakahipusi mo. May problema ba na? Nahadlok ako. Be, ngaman, ha? Doon nakahibalo na si Papa sang bahin sa aton. Mayo ganina, para makaibalo ang amay mo. Nga handa ako nga ipakigbato ang pagigugma ko sa imo. Ipakigbato mo man bala ako? Nakahibalo ang mahal nga Diyos. Kung ano ko ikaw kamahal. Kaghanda ako nga ibaylo ang material nga mga bagay. Basta, makaupod ko lang ikaw. Mahal ko gid ikaw, Kunching. Kaginapangako ko. Hindi ko pagsakito ng balatyagon mo. Labaw sa tanan. Hindi ako magtalikod sa imo. Amo man ako. Sa imo lang nagatiyog ang kalibutan ko. Ikaw lang ang bugtong nga lalaki nga higugmaon ko. Ikaw gid lang, Ricardo. Salamat, mahal ko. Salamat. Gali.
Wala ka siyang obra, buwas? Hindi ba na? Wala ka siyang obra? Oo. Naaman. Buwas, makita kita liwat dire. Mga last city sa gabi. Sige. Sugot ako, Ricardo. Sugot ako. Dire na lang ako manahog sa guardhouse. Hindi na lang ako pagidulong sa sulod. Mapaupo na lang ako sa gwardya, pasulod sa amon. Nga, ha? Basi kung makita ka ni Papa, kag ano pang buhaton niya. Ricardo, hindi pa ining tion. Agud ipakilala ko ikaw sa iya nga kahagugma ko. Sige, ikaw may balo. Madali lang, ha? Alalayan ko ikaw nga makapanaog. Hindi na lang. Ako na lang ang bahala. Sige. Paglakat ka na lang. Sige, mahal. Tubtubwas. Ato na siya. Mapaupod ako sa guard, Mapadulong ako sa balay. Gusto ko na gid nga mausisa si Papa kung ano ang ginbuhat niya kay Manong driver. Papa? Oo. Wala ko maluyaging serbisyo niya. Tungod wala niya ganito marangakon mando sa iya. Galigid mahalin ko siya. Galing. Magsunod ka sa akon sa librarya. Kami habalang kita ng importante ka tama. No way! Hindi ako, Papa! Humarang desisyon ko. Kag para man ini sa imo. Ipakasal ko ikaw sa anak sa amigo ko nga may posisyon man sa kompanya. Kag ina, wala sang iban kundi si Gary. Papa? Hindi ko ginabaton. Natubtob subong nga nga obra na ako. Kinakontrolar gihapon ako ni Papa. Kinapahilabtan niya permi ang pag-abuhi namon nga mag-utod. Isa ka bes. Nagtilaw kami nga magpalayo sa iya. Apang hinali lang. Nasunog ang apartment nga ginaislaran namon. Kag nakahibalo ako. Si Papa ang may utok santo. Si Papa. Isa siya ka-stricto nga saya sang tao. Kag bata pobre nga klase sang tao. Kag nagsugod ang ini, sang naghikog si Mama. Hinali ko lang nadumduman si Mama. 5 katuig pa lang ako santo. Sang masaksihan ko nga naghikog siya. Siguro, hindi niya madala ang ginahimo ni Papa sa iya. Kag ako, 5 katuig pa lang santo, ginatipan ako sang psychiatrist. Tungod, perme lang ako nagadamgo kay Mama. Kag hindi madula sa pananawan ko ang paghikog niya. Manggaranon matuod kami. Wala kami sa problema sa amon mga kinahanglanon. Apang, wala naman kami sang kahilwayan para sa amon kaugalingon. Si Papa tanan ang nagadesisyon.
Ginakontrol niya nga amon kabuhi. Kagkasakit. Kasakit panamdumon. Nga tungod sina. Ginutas ni mama ang yakabuhi. Kagsubong. Ako naman ang nakita ni Papa. Ginapahilabtan niya. Pati ang akong personal nga kabuhi. Kag nahadlok ako. Nabasi kong kasubong ni Mama. Manginbatay man ako. Oh, hindi. Hindi ko kinbabaton nga mapakasal sa lalaki nga wala ko ginahigugma. Si Ricardo ang tanan para sa akon. Kag hindi ako mabuhi nga wala siya. Kag nakahibalo ako nga hindi na magbago ang pamatod ni Papa. Hindi na. Oh, paano ko bala ini malutsan? Paano kung magpamatod si Papa nga ipakasal ako sa lain nga lalaki? Paano ang amon pagigugmaanay ni Ricardo? Paano? Nang Konching? Nang Konching! Bah, wala siya nagsabat. Nang! Magsunod ka lang, Rita. Bukas ina. Bah, nagahigda lang siya sa iya kama. Dali diri. Magpungko ka diri sa kama. May kinahanglan ka? Ay, nabalaka lang ako sa imo nang. Kamusta ka? Nakahibalo ako. Nga hindi nangin maayo ang hambalanay ninyo ni Papa. Gusto niya nga ipakasal ako kay Gary. Ano? Magabiyanso da kaninyos pagkumati ang magabatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan, once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Please, nagluto bala ako sang spaghetti. Ati, sige na lang gani ah. Agyon ko na lang ikaw karon, Leia. Okay Dito ko na lang kamo hulaton sa ila. Kay lapit lang ang akon balay dito eh. Ote, okay na ha? Hulatan ko kamo dito. Sige ah. Sige. Mapauli na ako. Maupo na ako sa imo, Sabrina. Bye-bye, girls. Bye! Makailinat bala ining si Gina mo. Pwede man niya ibalibad na lang niya kita. Hindi bala? Sige lang ah. Nakahibalo ka naman sa amiga naton nga ina. Mahuyugon sa gatherings. Ano pa be? Magluwas lang kung balibad lang niya ina kay mami niya. Para nga makadate sila sang boyfriend niya. Uy, ang natingalahan ko lang ha. Nga kita gidyang ginimbitar ni Sabrina. Kaya hindi man naton siya barkada. Halin pa sang una, no? Sige na lang Kay nakahuo na kita mo. Tadali na. Mapakantin anay kita Nauhaw bala ako. Gusto ko nga mag-inom sang soft drinks. Ang bracelet mo, Jerly. Pwede ka lang tao? Hala, kadasig sa iya magkuha sa kamot ni Jerly ba? Kaginsuksok niya dayon sa iya kamot? Bagay sa akin, hindi bala? Gusto ko abi nga amo sa niyang style nga ihatag sa akon sang fiancé ko eh. Simple lang. Paano ko bala inabawion sa iya man? Maayo lang. Kaya wala niya nakita ang ngalan. Sabrina? Sinugid ba lang imo nga fiancé? Siling mo, nagaplano na ka mo nga magpakasal? Ikaw bala Elsa mo? Abyan ko ikaw? Kaya na kay balukas ang sekreto? Pagkatapos, mamangkot ka pa? Siyempre. Sino pa abi? Kundi si Ivan. May nahibalan pa pala ka mo nga iban ko nga boyfriend, Aber? Grabe ka! Subong ka lang nag-stick sa isa ka lalaki, Sabrina? Kung boyfriend mo na si Ivan, buang-buang ka na gidya kung napatol ka pa sa iban. Hindi ba la, Jer? Permisain niyo si Ivan. Tugod mag-abyan sila ni Albert. You should know his assets. Of course. Saan o ka mo mapakasal? Siguro. Pag-abot namon sa States. Next week na kami malakat eh. Among gani nga area ko diri. Tod ginasikasa ko ang papeles ko pa abroad. Kay balo ka mo. 6 months dito si Ivan. Kani ang plano namon, nga dito na lang kami mapakasal. Kalain sa pamatsyag ko. Nahinalian ako sa ginhambal niya. Kamugon gani eh. Gusto ko gitani nga dari magpakasal sa aton.
Para bala mo katambong nga mo tanan, how? Pero, amoy nang gusto ni Ivan eh. Ano abing mahimo ko? Nakahibalo na bala ang parents mo? Oo naman. Hey! Nga daw nagapalang lapsi ka, Jer? Malain ba lang pamatsyag mo? May masakit ba sa lawas mo? Jerly? Ano natabo? Kalapsi sa imo. Ano abi ko nagpauli na lang kita? Jer, may masakit bala sa lawas mo? Dali anay sa ibabaw. Basi bala kung sa kinaon mo lang ina? Or may panos bala sa kinluto ko? No. Okay lang ako. Medyo naglingin na ng ulo ko. No. Hindi ka okay. Dali sa ibabaw. Na-CR na lang ako. Oh, sure. Kari ka. Ari na ako sa sulod sang CR. Ila ko ini. Kagtuduhan ko sang hibi. Kasakit. Ginasakitan ako sa ginambal ni Sabrina. Kung matuod ang kinahambal niya, nga padayon ang ila relasyon ni Ivan. Bawat sa likod, kininto lang ako ni Ivan. Kinpapati niya ako. Kinpapati niya ako sa kabutigan. Nga napuhat mo ini sa agon, Ivan. Magwa na ako, Sabrina. Paantaron ko ang gripo, kag magpangilamos, kag amo ang pagwa diri sa CR. Sorry gid, Sabrina, ha. Hindi ko gusto nga ispoil ang party mo. Pero kalain gid sang pamatsyag ko eh. Siguro sa mata ko ini, kag kinahanglan ko na ang antipara. Ay, amo bala. Ayo, gali. Ginapahatag sa imo ni Ivan mo. Sobre. Abe. Thank you, gid, ha. I'm sorry, Jer, ha? Apang ginwarningan ko na ikaw bahin kay Ivan. Hindi bala? Wala ako nakahibalo sa ginapanghambal mo. Ay, kung wala ako lang ginatsagaan, kaginahangop ang pagka-womanizer ni Ivan, kaginanto sa mga kasakit na ginhatag niya sa akon, siguro, wala nangin kami. Hindi lang ikaw ang babae, agin patungdan niya sang slight flirtations, Jer. Apang, in the end, nagapalik siya sa akon. Kagamoy na, mapakasal na kami. Mabalik na ako sa garden, ha. Kag mapaalam na ako. Kinahanglan ko nang magpauli, eh.
Ari ka na, anak? Nagdalagan siya pasunod sa kwarto niya. Nawala lang siya makakilala sa ako na. Katuan ko siya. Jerly, ano ang natabo? Nagasakit lang ang ulo ko, ma'am. Kasakit, gid. Madali lang. Kay kuhaan ko ikaw sa bulong. Hindi na lang, ma'am, nakainom na ako sang bulong. Antes ako nagpauli diri. Itulog ko na lang ini, Kagpalihog na lang laksang puwerta pagwa mo, ma'am. Sigurado ka? Yes, ma'am. Okay na ako sinibuas. Sige. Ato na si Mami. Ay, mabangon ako. Kuhaon kong sobre nga ginhatag ni Sabrina sa akon kaina. Ay, ari ang akong bag. Ay, ari ang sobre. Buksan ko ini. Sulat. Basahon ko. Jerly, sorry, but I guessed it has always been Sabrina and Ivan. God! My God! Pamatsyag ko! Daw katapusan ang tanan para sa akon. Daw hindi ko mapati. Apang kay Ivan agi ini. Kag hindi mahimo ni Sabrina nga buhaton nga lahog ang bahin sa pagpakasal nila ni Ivan. Kuhaon ko ang akong jewelry box sa drawer ko. Ari ang akong jewelry box. Kuhaon ko ini. Buksan ko, kag ibutang sa tupad sang una niya nga sulat. Ang sulat nga ini, Na, magtuparay ka mga duha. Kamu nga duha. Kamu nga duhang simbolo sang akong kalipay kag kamatayon. Oo, kamatayon. Tamad feeling ko, may bahin sang lawas ko ang napatay. May bahin! Napiyaran ko. Napirmi ka lang nagasuka-suka. Mom. May dapat ka bala nga isugid sa akon? Mommy. Hindi ako sigurado kung gusto ang duha-duha ko, Mami. Apang pamatsyag ko.
Nagapusong ako. Ano? Sino? Sino ang amay sina? Si Ivan, Mami. Ano? Oh my God! Shirley! Hindi ako makahibalo kung ano ang ihambal ko. Nahinalian ako. Paano natabo, ha? Nga nga wala kami makahibalo ni daddy mo. Kag ni manang mo, Albert. Oh, Shirley! Nagpabaya bala kami sa imo? No, Mom. Wala ka mo nagkulang sa akon. Ako ang nakasala, Mom. Ako. Siguro. Nagsala kami ni daddy mo. Sag isining namon. Na hindi ka hanay magbaton sa manog pangaluyag. Daw pareho lang ang ginkuhaan ka namon sa matarong para sa personal mo nga balatyagon. Hindi, Mom. Wala ako nagbatong sa manog pangaluyag. Tungod. Ginatigan ako nga akong kasing-kasing kay Ivan, Mom. Oh, Shirley. Ano ang ihambal ko sa amay mo? Kag sa utod mo? Ano? Ano, Shirley? Mang Albert! That son of a bitch! Kung mag-utod ang pagtamdanay namon nga duwa, pero ginta idoran pa ako sang sapat! Kaya pati ikaw ginunay pa niya. Kadugay sa ang pagnubiyahan ng gaduhan ni Leia. Apang never kami nga nagpasubra sa simple kissing lang. Sala ko nung. Sala mo? Hindi. Hindi, Jerry. Bata ka pa. Kag inosente ka pa. Kag ginhalitan ka pa niya. Ipapriso ko siya! Nung? Kinahalan nga tindugan niya sa labto niya sa imo. Istoryahon ko mga ginikanan niya. Ato na sila sa States ni Sabrina nung. Kagayhan. Sa mga tinion niya ini. Mag-asawa na sila. Big. Please, nung. Hindi ako gusto nga mahibalaan sang bisan sino. Nga si Ivan ang amay sang ginabusong ko. Bullshit! Dad, please. Maghambal ka, Dad. Istorya ako. Bisan sakitan mo ako. Batunon ko, Dad. Hindi ka magamulang sina, Dad. Hindi ka magamo sina nga kahipo sa imo. Ginakulbaan ako, Dad. Karikay. Dad. Malampuasan ginaton ang pagtilaw gayni. Dad? Iho, I have always implanted morality sa balay ngayon. Apang nagdalang ang manghod mo. Ikaw lang ang dapat kong abasulon sa natabo sa imo, Jerry. Apang hindi ini ang tion para dira. Buligan ka namon, anak. Dad! Old flame has to die.
Mga biyanso nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Charlie, nga man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, where
Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Michael, anak. Kung magdako ka na, paeskwelahon ko ikaw sa isa ka universidad. Kag magadako ka nga gwapo kag maalam nga lalaki. Oo. Amoy nang gusto ko para sa imo. Bangod ikaw lang ang bugtong ko nga anak. Ay. Sorry lang, Marta. Apang kinahanglan nga buhaton ko ini. Ginlimbungan ko ikaw. Kaginpapatay ko ikaw sa tawo ni Sherwin. Hindi ko man gusto nga buhaton, ina. Apang kinahanglan, gid. Wala ka lang makahibalo. Sang una pa, nga nagpatanaw ako sa doktor. Kag nagsiling siya, nga hindi na ako makabata. Bangod sa aksidente nga natabo sa akon, sa mahulog ako sa kabayo. Kag amoy na, gawala na ako sang matres. Amoy na kun nga hindi ako makaangkon sang anak. Kag amoy na, kun nga ginkuha ko sa imo si Michael. Kinahanglan ko siya sa akon kabuhi. Siya lang ang kulang sa akon. Isa ka bata. Gani hindi mo ako mabasol. Kag imo inisala. Kun nga mo sinang natabo sa imo sa loyo ni Sherwin. Apang si Michael, wala siya sang sala. Gani nga siya ang ginkuha ko. Kag hindi ka magpalipog, Marta. Palanggaon ko siya. Palanggaon ko siya. Sobra pa sa pagpalangga ko sa imo. Saligan mo, ina. Wala gihapon makabalik si Sheila. Nga aayan. Gabi na hindi kayo ah. Ano na natabo sa iya? Ano? Daddy, wala pa bala si Mami Sheila? Wala pa gani anak eh. Sige na, magtulog ka na ha. Ako na may balo dire. Pagitaon ko siya. Oo, Daddy. Pangitaas siya. Basi nagtalang siya. Nagtalang? Nagsiling siya nga may kadtuan lang siya. Kag nagadali-dali siya sa paghalin. Dason, basi nagtalang siya. Ate, sige na. Magtulog ka na. Ako na mangita sa iya. Sige na. Yes, Daddy. Kung may ginkantuan lang siya, nga wala pa siya gihapon sa subong. Ano ba na natabo sa iya? Diyos ko, hindi man pag itugot ka may madain nga matabo sa kay Sheila. Hindi man pag itugot nga madula siya sa akon. Hindi man, Diyos ko.
Siya ang naghatag sa akon sang paglaom sa akon kabuhi. Pagitaon ko siya. Pagitaon ko siya bisan di man siya nagkanto. Dad? Wala mo gyapon makita si Mama Sheila? Wala gid anak. Wala ko siya makita. Hala? Basi ko may malayo nga natabo sa iya, Dad? Kung may natabo sa iya, may makakita gid sa iya. Kag makita gid naton siya, bagod mayara gid nga magpahibalo sa aton. Mapahibalo sa aton kung sa diin man si Mama mo Sheila. Si Babo, nagapauli siya. Ay, huy-huy ang iya abaga. Ay, makaluluoy man siya. Ay, bugnuhon ko siya. Bob! Ay, ikaw gali, Nora? Ay, oo, ako. Sa diin ka magalin? Kuan, sa Bulangan. Perde kami sa ngakon amigo. Amoy na nga kaluya sang lawas ko. Mapahuway anay ako, ha? Ate, sige. Ikaw ang mahibalo. Ato na siya, ho? Ay, makaluluoy man siya. Makaluluoy man si Bob. Nagahibalo ako. Kung nga, maluya permi ang iya lawas. Bangod, wala siya sang balita kundiin na si Marta kag si Ellen. Ay, abaw, ano bala ang natabo sa ilang duhaman? Nga wala gid sila magpahibalo kay Bob, nga malakat gali sila. Kag bisan isa sa ila, wala gid makadumdum, bisan magsulat man lang. Nagahibalo ako, nga palangga nila ang bata nga ato. Kagin pamasyar ato ni Ellen. Sakay sa salakyan nga stroller ang bata. Pero, ngaaman nga nabuhat nila ato. Ngaan nga nabatas nila nga buhaton ato kay Bob. Ngaan. Ari na ako sa iya balay. Nagsulod ako nga wala gid magpanuktok. Di daw. Ara si Babo. Nagapungko siya. Kag nagakatulog. Ibutang ko ang dala ko nga pansat mulo. Kaduan ko siya. Pukawon ko siya. Ari siya. Bob! Ay, bugtaw!
Bugtaw, ako ini. Nora, ikaw gali. May kinahanglan ka? Ay, oo. Naabtan ko ikaw nga nagapungko sa bangko nga ini. Kag nagakatulog na. Ay, oo man. Natulugan gali ako. Eh, may dala ako diri sa imo. Pansit mulo. Ano? Gindalaan mo ako sang pansit mulo? Oo. Gindalaan ko ikaw sang pansit mulo. Nagkahibalo ako nga wala ka pa makaluto. Kay man, kapoy ka. Abo ina nga gindalaan ko na lang ikaw sang sarang mo nga makaon. Baho makahuluya man sa imo. Ginpabudlayan mo pa ang kaugalingon mo. Ay, wala kaso Nagtugon man si Ellen sa akon nga kung wala siya, kung wala sila nga duha ni Marta, di tulutan awon ko kuno ikaw. Di amo ina kung nga ang ari ako. Amo ina nga wala ko pa malimti ang akon nga ginpangako sa ila. Kag ari, gindalan ko ikaw sang imo nga makaon. Ari ang pansit mulo. Salamat gid sa imo, Nora, ha? Nasubuan lang ako. Sang una, naanad na ako nga wala diri si Ellen. Isahanon lang ako. Apang sang mag-abot sila ni Marta. Kagkaupon na ang bata. Kasadya sa amon diri. Kag ginaganahan ako. Kag subong. Nadula man sila sang hinali. Kag nasubuan gid ako, Nora. Man, wala na ako sang mabatian nga tingog nga nagakadlaw. Kag hibi sang bata. Nakahangop ako, Bob. Amo ina, nga gindalan ko ikaw sang pagkaon. Hindi ka na magluto. Hatagan ko na lang ikaw sang akon nga ginluto. Para nga hindi ka na mabudlayan. Abaw, salamat gid sa imo, Nora, ha? Madamo gid nga salamat. Wala sing anuman, Kuhaon ko ang akong tinago nga kwarta sa idalom sang tiles na gintago ko. Ihatag ko na lang ato kay Nora bilang bayad sa iya ginahatag sa akon. Makahuluya man nga ginapakaon niya ako sang libre. Nga wala man lang gani ako sang maihatag sa iya. Kuhaon ko na lang ato, Hindi. Ano hindi? Wala na sa ginataguan ko ang lata nga nasudlan ko sang kwarta.
Wala na diri sa latas ang gatas. Hindi. May nagkuha gid sadto. Kung hindi ako magsala, si Ellen gid ang nagkuha sadto. Siya gid. Kay one time, nakita ko siya nga nagatindog sa may puwerta. Samtang ginabutang ko ang kwarta sa idalom sang tiles. Hindi. Do sa hindi man ako makapati nga nabuhat ini ni Ellen. Do sa hindi man ako makapati. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!